Mga kapuso, duha ka bagyo na ang ginamonitor subong sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang Bagyo Dante sa nasidlangan kag Bagyo Emong sa nakatungdan nga bahin sang pungsod. Ang Bagyo Dante wala ginalauman nga magaigo sa duta kag padayon ang paghulag pa naaminhan nakatungdan. Ang Bagyo Emong naman posible nga padalom ang hulag kag magatiyog kag liwat nga magasaka o kun looping ang mangin paghulag. Bangod sa Bagyo Emong Signal number 1 sa Ilocos Norte, western portion sang Ilocos Sur, northwestern portion sang La Union kag western portion sang Pangasinan. Bantayan ang latest bulletin sang pag-asa sa mga masunod nga inoras. Base naman sa datos ng Metro Weather, may tsansa sang ulan sa Antique, Aklan, Capiz, Guimaras kag Negros. May mabaskog nga ulan sa gihapon sa pila ka probinsya, gani mangin handa sa baha o kon landslide.